natugyan na sa otoridad ang isa sa duha ka mga menor de edad nga ginaaligar may kahilabtanan sa pagpatay sa lalaki nga nasapuan sa pavilion sang Leganes Plaza. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Corporal Jofel Amihan, investigador sang Leganes Municipal Police Station, iya ginpahayag nga ang nag-surrender amo si alias Bugoy, 15 anyos. Nadala ini sa Leganes Municipal Police Station matapos na kontak sa mga pulis ang tiya sini nga residente sang Haro, Iloilo City. Sunod kay Amihan, gin-turn over na sa Department of Social Welfare and Development si alias Bugoy. Matandaan nga kahapon sang kaagahon, nadakpan ang 19 anyos nga sospek nga si alias Mark nga amo ang ginatulo nagpangamot gid sa krimen sa pagpatay kay Jomel Alejandro, 29 anyos, kag residente sang Kalibo, Aklan, apang nagatrabaho sa Iloilo City. Sa investigasyon sunod sa pulis, sang nag-umpisa na ang pagpanakit ni alias Mark, ginapahayag nga nagsunod ang duha ka menor de edad kag nag-amot sa pagsumbag kag pagsipa sa biktima. Wala sang opisyal nga record sa pulis ang mga menor, apang suno kay Amihan may mga reklamo nga nagaaligar nga involved sila sa mga rambol sa plaza. Madumduman nga base sa investigasyon sa mga kapulisan, pagpang-tripping ang nangin rason sang krimen. Base sa mga testigo, ululupod sila nga 5 nga nag-inom-inom sa plaza kag nagdesisyon si alias Mark nga trippingan ang biktima matapos ginsaway sila nga maggahod. Nakontak na to ng tiya sang isa ka minor suspect nga taga Haro kag ginsurrender ini sa police station. Sa akong investigation amo na yang nag-initiate gid si alias Mark kag ang duha ka minor suspect ini sang nag-assault na sa babaw ini si alias Mark. Nagsunod ini siya kag according sa aton nga witness nag-amot ni siya kasumbag kag sipa according sa aton nga witnesses. According sa aton nga arrested membro ini sa ka 213 may nakahambal sa akon sa amo ni ang arrested sa gatindog nga leader dira. Nabatian si Police Corporal Jofel Amihan.